Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May 53 tanan ka mga empty shells sang 5.56 nga kalibre sang armas ang nakuha sa crime scene kung saan ginpamatay ang isa ka katapo sa pamilya sa Himamaylan City. Mga high-powered firearms ang gingamit ini ang gikuperma sang Deputy Chief of Police ang Himamaylan City PNP nga si Police Captain Arturo Margallo Jr. base sa ilang na-recover nga empty shells sa crime scene kung saan ginpaulanan sang bala ang puluyan sang pamilya Fausto nga nagresulta sa kamatayon sang apatanan ka miyembro sang pamilya lakip ng duha ka mga minor de edad nga mga kabataan sa Barangay Buenavista sa Himamaylan City. Giklaro naman sang PNP nga parayon pa sa karon ng ilang investigasyon sa insidente kasubuman ang mga impormasyon nga posible magatudlo sa may kahimuan sa brutal nga pagpamatay. Hindi pa man makumpirmar sa kapulisan kung bala ini kahimuan sang rebelde nga grupo. Apang damlag pa, nagpagawa sang statement ang katapos ng New People's Army nga ginabasol nila ang militar sa kamatayon sa mga biktima. Depensa naman sa militar nga wala sang basihan ang akusasyon batok sa ila sang rebelde nga grupo, kag base sila man lang ang may kahimuan sang krimen. Napaidalom na sa post-mortem examination ang mga bangkay sang biktima.